Nagpangayo sang pasaylo si Iloilo City Mayor Raisa Treñas kasunod sa iya naunang statement nga nagpahayag nga maghahatag sa sambulig sa pamilya sang suspek sa pagpangholdap sa parking area sa isa ka mall sa Mandurriao, Iloilo City. Ang biktima, isa ka doktor kag asawa ni retired police Colonel Cornelio Salinas, ang head sa Bongsang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office sa Iloilo. Sa naunang nga pahayag sang alkalde, ginsiling-sining nga buligan niya ang pamilya sang suspek. Ilabi na ang asawa sini nga makarecover gikan sa trauma. Ginsiling-sining ang ginhimo sang suspek ang hindi gid husto kag dapat sini sabton ang responsibilidad sa krimen na pangdugang niya hindi pagpabayan sang syudad ang pamilya nga naapektuhan sa mga insidente. Nagangkon sa madamo nga mga reaksyon ang mga statement kag may mga nagkwestiyon sa desisyon sang alkalde. Mangin si retired police Colonel Salinas nga bana sang biktima ang napasiling sang "Oh my God!" sang ginpamangkot sa iya reaksyon sa mga pahayag ni Mayor Treñas. Sa iya naman nga latest statement kagin pagwa kagabi, nagsorry ang alkalde kagin klaro sini nga wala niya ginatolerar ang natabo nga krimen. Ginpasiguro man sang alkalde ang iya commitment sa pagtibong sang kalinong kag katawhay sa syudad. Gindayaw man sini ang Iloilo City Police Office sa madasig nga pagka-aresto sa suspek. Dugang sini magapaligayang sa sang command conference kaupod sa Philippine National Police para masapol ang business kag education sectors para nga mapabaskog pa ang anti-crime coordination.